ginbasura sang 6 Division sang Sandiganbayan ang motion to quash nga gin-file ni Uswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang. Nag-atubang si Ang sang kaso nga graft may kang tanan sa ginapahayag nga conflict of interest sa mga infrastructure projects. Sa ukon resolusyon nga ginpagwa sang korte kahapon, gin-reject ang pangabay ni Ang ipabasura ang kaso kag ibalik kay gin-post nga cash bond. Sa argumento sang kongresista, ginsiling-siling nga wala sang jurisdiksyon ang korte sa kaso. Sunod naman sa prosecution, may financial interest si Ang sa Allen-Con Development Corporation sa din mayara siya sang 500 shares ang Marso 2023. Ginalagar man sang prosecution nga nakakuha ang kompanya sang 8.18 million pesos nga kontrata halin sa Department of Public Works and Highways para sa mga road projects sa Iloilo kag Antique. Apang sunod kay Ang dapat Regional Trial Court na magdumala sang kaso bangod wala sang specific nga kantidad sang damage sa gobyerno o kung aligasyon sang bribery. Sunod naman sa Sandiganbayan, hindi kinahanglan nga may direkta o kung material nga pagkadula sang kwarta agon mahulog sa jurisdiksyon sini na mga kaso nga may kangtanan sa serious malfeasance, misfeasance kag conflict of interest. Ginbasura man sang Sandiganbayan bangod sa kakulang sang merito ang motion for motion for consolidation o kurang pangabay ni Ang nga i-consolidate ang 14 counts sang graft cases. Matandaan nga sang Hulyo 25, gin-file sang ombudsman ang 14 ka separadong accounts ang graft bato kay Ang.